Bangod sa footbridge nga wala gilayon na human mga residente na budlayan sa tion nga mag-ulan. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Darrell Marie Sarmiento live sa Ungka 2 Pavia, Iloilo. Darrell? Kitang overflow nga inyo makita sa akon nga likod ang nagahatag sang huol sa mga residente sang barangay. Ilabi na kun magbaskog ang ulan sa diin nagalabot sa hawak ang tubig. Antes makalabot sa ila kaladtuan, nagkakakas-anay sang tsinelas kag nagalusong sa tubig ang halos isa ka gatos nga mga residente sa Zone 6, Barangay Ungka 2, Pavia. Sa tion nga magulan, nagataas ang tubig sa overflow nga nagakonekta sa Dungon Creek. Mayor nga ginakabalak-an ang mga kabataan nga nagalabay sa lugar halos tagsa ka adlaw. Hindi kami katabok. Di wala gid kami. Mangayo kami bulig sa may Centro Building, hindi kami ani pagsirahan. Ang amon nga pader for 1 week lang ang mahuman ang amon nga temporaryo nga Taytay. Hingyo sa mga residente nga ulikdan man ang ila sitwasyon antes pa man may madisgrasya sa lugar. Hindi gid katabok kami kag ang kabataan nga naga-eskwela ma'am, hindi ka eskwela. May sapandak, may digya pariho nga madalim ang tubig. Di karon kung may dalaga ni kami diri lang kami gapanaog. Kag lakto namon na bisan madalon. Sunod sa mga residente, una na nga ginbudgetan sang 50,000 pesos ang anay punong barangay ang footbridge apang wala man na implementar ang proyekto. Paathag sang punong barangay sa karon, planuhan nila ang pagpatukod sang konkreto nga footbridge kag pangitaan sang temporaryo nga lagyan ng mga residente. Sa dason to budgetan ko na ikuan ko na sa EIP ko bla. Dalo ko sa EIP ko nga kana mo na siminto ko na ng. Nakatala na naman nga mag-inspeksyon sa lugar ang Municipal Engineering Office para makahimo man sang nagkakaangay nga tikang. Kung ano di ang ga-exist subong nila siguro nga ginaagyan kung naguba man na or what ti siguro ang may mo lang sa banwa subong guro i-repair lang na anay. Kate ginkonfirmar sang alkalde sang Banwa nga kagina ginsekyar na sang Office of the Municipal Engineer ang lugar agud mahibaluan kung ano ang mangin masunod nila nga tikang. Kate? Madamo nga salamat Darrell Marie Sarmiento.